Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangan naman palabati region-wide, mga pakalagad kita sa Nabilin, isa ka oras, 11 minutos, karong adlaw, Biyernes, Friday night. Pat ini ang numero sa kalendaryo, pet sa 12, bulan kita gyapon sang Tigkiriwi, Agosto, sa bulan sang ginatawag nilang Tiempo Muertos. Tuig 2022. Sa Biyernes naman ng edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kamuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sini kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadulungan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 1 Bravado Patrol. Kay na panagalambiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. In fact, may ginrespondiran sila ng isa ka fire call dira sa area sa Barangay Punta Taytay, pero under control naman. Sa Biyernes natin sa kapapalagan, anano pa nga mga eventualities from where the action is. As usual, ara si Aksyon Zel Minardo nga mag-responder back to back sa itong piloto. Aksyon Ninyo Bugina. Ato na mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, just in report, breaking news, flash report, news center, ginatutukan rin na ni Aksyon An Defensor Lisay. Opda makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Delmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert Christian James Vinaras.
Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa kinahanda ng inyo siniragad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op diri ako sa nabilin isa ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalaga. Diri sa inyo para tuntunan Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ini nga kasisidmon kagabihon ti daw wala ginagpa iway ang ulan. Nag-ulan gid sa Siling ko gid daw. Consuelo ang aga og to hapon pagka nagahingampot na sirong te sigurado mahibi gid ang kalibutan. Madala pa na ko nga pagpulo pang naguog kag pagpulo pangila. Dala na gyapon sa nga southwest monsoon o kung ginatawag naton masabi nga hangin habagat. Sa aton nga mga kaaksyon sa aton nga mga avid listeners, ang inyo karon nga greeting sa aton sini nga Facebook Live via streaming. Nagaanta na chimpo karon kag ligwa. Sipad si paron tanak karon. Pero unahon ko na ang maukod nga taragpanamati sa Aksyon Radyo. Sign on to sign off ni siya. Ginahuli dyan magtulog. Ginahuli dyan ini tulog. Mayong gabi kay Nanay Tessie Noble. Si Nanay Tessie Noble siya ang team leader. Ang mga miyembro si Jurek kag si Inday Ani. Ani o kon Inday An. So si Inday Ani o kon Inday An, si Jurek, mga miyembro lang ini. Kay ang team leader numero 1 si Nanay Tessie Noble. Ay, may gabi da. Why kita da? Nagataya sa STL karon i-recap ta ang tatlo ka draw ha. Tatlo ka draw sang STL. I-recap ta na karon. Nagataya naman sa luto sa 658 at 645 lawagon ta man na karon ang numero. At least STL kag sa luto nga nagataya may Consuelo. Pamati lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Panginbulahan lang kita gali sa mga nag-training bala sa Bureau of Fire. Actually, 5 days nga training ini. Ang agin patigayon sa Bureau of Fire Protection Substation Barangay Pahanukoy under the command, under the leadership of my good friend, very workaholic, very energetic, Senior Fire Officer 4, Benji Di Paula. So congratulations sa mga nag-graduate sa 5 kadlaw nga training sa Bureau of Fire Protection, especially ang mga napulo ka mga tanod sang Barangay Panukoy nga napaidalom gid sa 5 days training. Congratulations gid sa inyo. Makabulig-bulig na ini sila kung may mga sunog-sunog na sa Barangay Pahanukoy o kung nagkaiping ng mga barangay sang Panukoy. Iti, bisan paano, makahibalo ng amo niya tanod kung paano mag-away sa kalayo, kung paano mag-responder sa aksidente bilang first aid. Ang mga tanod na munda shadow gid kapisan.
Why daw kanami na isang isang tanod na mo sa barangay Panukoy, ginapabugal ko ni sila yan. Kay kanami sa ila performance. Sa mga ido-buang nga nagalayaw kon oras sa kagabihon kag kagahon. Ano pa kung isang kawatan hindi makapurma. Pati ang nakapangawat sang krudo nga nagapangsaipon darasa kon magyan sang amon nga mga tanod nga mapisan sang barangay Panukoy. Ti dugang naman ining ahibalo kag knowledge sang amon mga tanod sa barangay Panukoy after sang 5 ka adlaw nga training sa fire. Kung paano mag-away sa kalayo kag ang mga aksidente nga marespondiran nila kay balo sila kung ano ang ginatawag nga first aid ano ang buhaton nila. Congratulations ha. Andi rin na sa amon sini mapisan man nga barangay kapitan si barangay kapitan na Bibing Noble. Si kaya na sa graduation nila ara si kagawad Glenn Burgos, ara man si kagawad Noel Libuon, kag si SK chairman Carlo Valderrama. Congratulations ha. Anod sang barangay Pahanukoy. Ara man kuno sa tawag nga leader mo. Follow the leader. Yang leader da sa tanod under sa chairmanship sa barangay council sa Akon Lodi, kagawad Peter Maymay Noble. Ang inyo kubos nga laganti vice chairman. Ay si. Congratulations ha. For job well done. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Si Inting Bibuso nagatamyaw man sa pamilya Lourdes. Ang pamilya ni Lourdes Albior nagapamati gid sa aton ko no. Salamat kita sa pamilya ni Lourdes Albior. Ang paramiyaw na kay amigo ko Inting Biboso. Nagapaurok-urok man kada gabi. Oy, sa ato nga mga tagpalamati, basilipat ka mo ha. 3 tulog na lang. Dakop ka, daog ka roleta promo sang Aksyon Radio, magasugod na. Lunes na ini ha. August 15 until September 17. Angot ini sa ika-53 anyos birthday anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod. In the name of public service, i-preparar ang inyong mga hawid sa inyo coupon, hindi gid na pagdulaa ha. Kay once nga malawagan ang inyong number coupon, kadtogid kamo diri personal sa istasyon sa Aksyon Radio para mapatihog ninyo ang mahiwagang roleta. Dira sa mahiwagang roleta, nagahaulat ang premyo, gift certificate, appliances, cellphone, cash, dala, bugas. Nan, waya blanco nga mo roleta. Kung di niya magtuon ka mapundo, amo na ang bit-biton mo. Nga premyo, halin diri sa 4th floor, papanaog sa ground floor sa Aksyon Radio. Ang lain na ko na ang natuunan sa pagpatiyog mo sa roleta, isa kasako bugas, at sigurado pas anon mo gini. Halin sa 4th floor, pakadto sa ground floor, ang isa kasako sang bugas. So yun dira nga coupon number ha, taguon nyo gid na. Kaya amo ng tawon kung matuod nga ikaw gid man na ang nagauyat silang coupon number kung imo gid man ngalan da ang insulat mo. Amo nang inyo hawid taguon nyo gid na hasta sa September 17. Hasta pa rin sa September 17 mo. Kung dunot na da, nagkalagisi na nati, sorry gid, hindi na namon niya pag-honor. Kag ang malawagan diri nga coupon number, personal gid ha, makadto sa Aksyon Radio. Hindi pwede ang substitute, hindi pwede nga si konsin o na ipadala mo,
Dapat kung ano nakabutang sa ngalan sa coupon, ikaw ginaya personal makadto. Gets nyo? Amo na ang klaro. Mamati ka mo sa aga, tubtob sa ubto, sa hapon hasta sa gabi, kay dara namon lawagon, kagabuton ang coupon number nga amon magabutan automatic kadto kamo sa Action Radio sa dason nga adlaw. Personal ha, di pwede substitute ha, amo ng klaro da, okay? Para nga isan paano may konsuelo man. Pagpatiyog mo sa may wagang rulita na mo niya, sigurado ya may bit-biton kagid. 5 kasimana nga promo, tagduwa ka winner kada adlaw, Lunes hasta Sabado. Kung umahon mo na sa 5 kasimana, nga sisintagid ka winners ang magadaog sa ginapreparar naton nga premyo. Okay? So, Clarix na ha. Taguan nyo gid ang inyong kwan, ang inyong coupon number nga hawid, madula na ti thank you gid. Ang migo kong gwapo sa UK, si former SB member, my good friend Amic Garciniego, nagatamyaw lang siya mga kasimaryo dira sa Banwas ang Kanduni, nabinagid kay Mayor Tuloy Ruiz. Happy founding anniversary sa aton Banwang Pinalanga. Mensahe ina alin kay kumpare kong gwapo Amic Garciniego sang UK. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Masyalan di toto inting bibuso sa Aksyon Radio. No? Pag may time ka, masyar ka lang diri sa Aksyon Radio para maka-avail ka sa aton coupon. Ayos. Oy, antes ko gali malipat, na mislo ko gali ho. Na mislo ko gid. Ga monitor si Riniel Peruelo, si B-Boy kag si Ricky, mga tanod namon. Abaw. May gabi dira sa kay Riniel Peruelo, si B-Boy kag Ricky, amon mga tanod. Alin na kay Kagawad Glenn Burgos. Ayos wad, ayos. Why kita da? Wad? Why kita da wad? Ayo di Burma. Da mauhiya banta ba? Ayos, ayos! Ang ginapamangkot ni paring Amic Garciniego, pare relax ka da. Kaya mag-commercial break ko, kung pamatian ko gid ni. Pero ikaw pa, matik na ni. Ipadala-dala ni pre, imo pinakagwapo nga kwanda. Ang pinakagwapo mga picture na tayo, padala-dala ni pare Amic ha. Para nga isa na lang kayo mag-star ta sa Facebook ta. Paring Amic Garciniego. Wag kita da pre. Antes sa mga report gikan sa ato correspondent, i-check tanay ang aton sila nga Patrol 1, ato sila Bravado Patrol kay subong sa Bacolod, duwa ang kwan, duwa subong ang may mga event mong pili ng tao lagawan niya sa NGC o kon sa Art District. Art District do may ara dira nga music festival mo. Si diriya sa NGC part man gyapon ang ining Ram Festival. Ay, puwerte. Basta para pizza 20. Kung hindi lang ni Abi mag-ulan, Abi, sige-sige. Ada mo ginitaw ya, basta Friday kag Saturday night.
bisa di bugin mapaktan ga kwan gid. Ga arangkada gid ang ulan. Ay, puerti ho. Sige, check on ato sa nga patrol 1 ato sa nga Bravado patrol. Ambot ko din sa mga destinasyon ni Action Zel Minardo. Ara sa NGC o kon sa area sang Art District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari Action Cell Minardo sa report sa patrol. Sir, din ka, Action Cell? Action Eric, mayong gabi. Yes, din ka. Yes. Ari pag-ulat ni kahagin sa nasunugan. Sa nasunugan, sa Putataytay. Yes. Temusta to kinang balay, ito dako ito damage. Oo, Action Eric, yung sa dalong sa Nikay gali, nagakandila sila. Wala sila sang suga. Now, brand out. Wala, not dan sila guro kuryente. Way aircon dali sa kabayad. kwarto. Way kabayad. Gunot dan kurinti. Ito nagkuhan sila gali. Nagkulokandila sila. Oo, nagkandila lang sila Action Eric. Ano tong balay? Up and down? Ano man? Up and down, yes. So, story, Action Eric. Ang sa dalong nga portion sini, ang una, gid nga nasunog, halin sa kwarto. No? Sila isang mga kandilaryo, ang apelyido Action Eric. Okay. So, papamangkot ko diri sa minor de edad, Oo. kay alias Janessa, sini Action Eric. No? Nga ang tiya niya ni, kaupo niya ni sa balay. Mga 9 ko, no, na luntad ini ang sunog Action Eric, kagati. Sunod diri sa bata Action Eric, na wala sila kuryente, kag kandila lang ini ang ginagamit sang tiya ya. Kay sila ya sa babaw nga portion is naga solar, ini sila nga suga Action Eric. Tumala kay Dasig mo ng pagkapalong na sa karayo. Paano napalong lang karayo? May nag-responder na nga fire truck ng plano pa o no? Din bululigan ba siya, anay, upon arrival sa mga BSP na patay naman ang kalayo Action Eric. Nagbayanihan sila gali, may man. Oo, kay kung hindi sila magbayanihan sa Action Eric, ikit-ikit ang mga balay. Na, naman delikado. Oo, makig ang ngayon, pakig ay ngayon. Ginano ko ang purok, pakig ang ngayon, no? Ang barangay Punta Taytay, kid ang specimentes ni nga area sa nga nasulugan Action Eric. Malagay din na Dasig mo palong sa mga residente, nagbulig-bulig sila. Kung wala gurot, liba, si dapat pa na nahalitan nga balay da. Oo, gani. Kagati, kitid pa nga daan, do hindi ang area, balong pasulod Action Eric, sa may ato ditong do balay-balay, kung payag-payag, ginapakuha ang, ang mga bombero, kay medyo mabudlay kung magsulod ka dito sa area. So, dapat kwaon to ang ginapakuha dito sa fireman, that's why ginapangita. So, ang purok chairman, pero wala man si chairman nakaabot dito. May lang swerte, kaya ang fire truck naka-penetrate kima to sa lugar, kag ang mga balay, lagi nikit-tikit lang. Pero may mga padaragid silang ila, bala Action Eric. Pero Okay. isa kadupa lang ang kalayoon, o balay naman. So, Okay. medyo ikit-ikit gid. So, amo to kagina, ang mga anay, kuno naging bululigan na lang nila ba siya sini. Very good. Nakatawag naman sila bombero. So, ang bombero, pag upon arrival sini nila is na patay na sila ang kalayo Action Eric. So Very far, good. sa pagtanaw to na partially damaged ni, pero ang mga kagamitan, mga bayo, sila din nagkarasunog yun Action Eric. Combination is ang light and heavy materials sa ilang balay, concrete Okay. ang sasagwa. At sa sulod Action Eric, ng ilang daw, sa log, sa babaw is mga hardwood ni Action Eric o na kahoy, no? Composed of kahoy. So far, Action Eric, dari nga area, wala nag-ulan, gano'n, kaya nag-talo-talithe dito sa may naluntaran sa sunog, pero diri sa may Punta Taytay gid mismo niyo sa proper na bala Action Eric. Oo. Sang wala sang makita naton diri nga pagtalithe o kon mala ang dalanon diri sa Action Eric, pero ang aton nga kalangitan medyo magalum-galumon kaga mabuka at gid Action Eric subong ang kalangitan ta. So far, dito sa may Bacolod City Government Center, nagali sang pag-situationer ko sa kay Action Marlon. Grabe ang bundak sa may Art District. Pagkalabot sa may NGC, wala gito ulan. Naulihin niya pag-abot na ito namo, nagturo talithe, pero gamay lang niya. Kalayan, isbong daw naghulaw-hulaw naman guro ang ulan na dito, Action Eric. Kasi may gamay nga daw banda-banda dito man sa may government center. Kasi ang mga kiosko nakaplastar naman. Pero may nag-bulobaligyan ato kung may nag-reserve na to bira sa government center? Oo,
damo na action Eric. Halin sa may likod. Kag may mga salakyan, iba lang ang ginabutangan nila speaker. Oo. Oo, kag amo ni ang nilagbong to ya pa music. Pero sa imo pala pa nila, kinatunod paano pa da may mga tao, damo naging man tao. Damo na gid action Eric tao. Oo, Mm. so far, no, dito, sako ang Bisemet si ato dito, mga kapulisan sa Kopsang Police Station 4, Oo. nasa entrance ni isang NGC ground, na may nakaposting na pulis, kagati, pagsulod mo gid dito sa may likod balang area, sini Action Eric sa NGC, Oo. na may naka-body worn camera gid, which is, sini kung ang pagasulod isang salakyan, naka-record, gini sa ilang body worn camera Action Eric. Very good, very good. At least mo lang nagalagad na may seguridad bla. Correct. Kagati, ginsarad ani one way man sa gyapon, no? Pero wala lang man rerouting. Kaga medyo mabudlay lang kay gamat-amat damo sini ang mga gakadto ng parkingan git kay tilagid bala ang sini sa parkingan ang ikasarang bala sang ground direction area kay Oo. sa motor pa lang gani daw bastante na Oo. much more kung salakyan ang magparking o amana double parking, no? Saktuan naman makalabay sini ang isa ka salakyan kaga amana da ang ginahimo nila nga parkingan gid sa tubang sang call center no butong na to magpagwa na sa dalan as niya circumferential action area. Ang likod sa NGC, sanag mo, no? Sa may mga food cart ni Action Eric dito sila gin plastar. Naging gaan na lang gid sila plastaran. Kagati diri sa sulod gidya sang kiosko. Ang mga kiosko sini sa may sulod na gidya sang pangingaron diri sang ground sini sang NGC Action Eric. Oo, timay man natin may isa na paano, may mga pulis may kagabantay to. Oo, so sa may organizer, kagabi, naging pamangkot ni Action Ninyo, do ang kiosko, 45,000 to Action Ninyo, no? 45,000 Ha? for 8 days, no? Oo, kay 12 to 20. Ang ila, nga pwesto, 45,000 ang bayad, Action Eric. Sa walo kadlaw, 45,000 ang isa ka kanupi na. Oo, isa ka kanopi. Amo to kagabi, istorya ni Action Ninyo. Pero ila kanupi, do laba man, ho? Laba man Action Eric. So, isa ka laba ang kanupi, kung dila ka magkarkila, 45,000. Yara, ito ganyan sa may likod, yes ang NGC, nando ka lapad-lapad, tsaka tama, kanupi. No, amo to ang kagabing tulahan, tugbahan, na inasalan, amo to yung damo-damo, medyo nga kiosko, nga nakaplastar dito Action Eric. Oh, kamusta ang kwan, ang art district sa Mandaragan, kay na? Sa Art District ba, kagina, kasadya man isamon Action Eric. Nga, Wala gid kuya ka na ngayon kami pasensya kagina kay Mayor Nicolas Yulo. oo. Kay kilala ko siya sa pangalan Action Eric. Wala ko na remember ang iyang itsura. Ay, Kagina, oo, gambal na kung ari man di ang mga presensya sang kapitan. Kay galitupad ko siya Action Eric. Oo. Si Mayor Yulo? Oo, hambal niya of the night ka madagali. Na-recognize na kami Action Eric, no? Oo. Niya sa Action Radio Kamoday, hamba Oo. kumante. Oo, sir, hambay at danay ka madagali ni ambako nila ni Action Eric, Action Rec, samaya okay ni Action Boy Doran. Hambako, oo, sir. Tunguli, in Action Eric, naglisensya na kami nga malakas. Hambako, ano ganit pangalan, sir? Oo. Hambay, si Nico Yulo. Nagaman na siya Action Eric. Nagsali ko nang ko. Na-realize ko, hambako, hala si Mayor Nicolas Yulo, nigali isang bago. Amo ko na to na, no, kagti, na kami pasensya, Action Eric, kaya biskan sa tamyan na lang to kagina, no, ang presensya niya, nga to, in support man sa Bacolod City, Action Eric, na nagbisita man sila dito. Kasi, oo, amo na to isang bodyguard, nga ti, kung magalagaw sa bago, wala gid problema, kaya ti, kahambol, gini kay Mayor Yulo, Action Eric. Pero wag sa ma-recognize, sili mayong tsura, ya. Wala ko na-recognize ang iyang itsura. No, kay nagwapo na gid. Nagbawi ka man, ha? Nagbata na gid. Sili mo, Mayor, so rigid, way ko ma-recognize mo tsura, kaya doon nagwapo, karapagidugang, eh. O, gani, ako Muna ni way gani. ko- oo. Okay, lakay wala mataga pagkilala, gid nga mayor ta. Tito Pero Kambol, kasi, no? oo, namin gid ka kagina, no? Kung na-recognize sa siya dito, kagina. Kasi may mga, makagina to, Action Eric, may mga barangay kapitan bala. Oo. Susakop diri sa syudad sa Bacolod, nga nagkalambong man. Sino So, to tingnan mga- namin sa report niya, gali, ang tupad ko, mayor. Sino ang Wala ko kapitan nga nakita mo itong kilala mo? Ikagawad, De Leon, sa barangay. Kapitan. Sa may Kapitan nila sa Vista Alegre, kita mo Yes, to. oo. Iba kapitan, way mo ito makita. Wala na, hindi ko makilala.
ang iba na Eric. Okay. Pero Si for magluwas. sure, mga kapitan to. Oh, magluwas kay Mayor Yulo, sila pa ibang nga nakitaan mo to nga bisita. At kagina dito, pag opening, si Councilor Jason Villarosa, sila ni Councilor M. Ang iba ni Eric, for sure, mga negosyante to. Kaso hindi ko lang guro familiar. Kaya daw, balanon, git pila, sila nga mga mga physics nila Eric. Pero ini nga gabi, pagalin mo to, damo nagiman tao to, kag damo naman kakaon to. Oo, galing pagalin na to namon sa may Art District. Temprano pa to, Nag-stop no? na ang banda do mga alas 8. Oo. Pasado alas 8, Eric, nag-stop na sini ang banda. Mm. Kagati just nice mo do ka klase tanawon gani Eric. Ang Ang mga mga- to dito. Ang mga music, video classic. Ah, Klase. okay. Do ka pang balaw? Kapang sosyal. Pang social, pang Oo. pang kwan, pang big time. Do ka pang big time dito Eric. Ah. Ang iban gani gamban nga ang mga organizer gani gamban nga see you on 20. Ano ko, no? See you on 20. See you on 20? Oo, August 20 kay ti highlight. Ah, okay. Highlights sa 20. Hama ko man ho, ay nanadumduman ko malakatan agali. Asa gali ka rampada nagle. Sino? Sa sa 20 wala sa digali. Sa 20. Wait, diya. Wala sa digan. Ato Nag-uula kayo man sa ko. Boracay. Ito yung marampa. Yan, marampa to. Ay, parte mo. At least, saan paano? May mga pulis mo to sa area, no? Yes, dam action. Oh, dali na nakanautot ang linya ni Aksyon Nazal Minardo. Kaya balo ka subong sugod nga adlaw, Biyernes, duwa ang event Art District, kag diri sa New Government Center, ti kung mahilig ka maglagaw, magbanding-banding, mag-setting-setting, magkaon-kaon, ti pilihan mo na Art District sa Mandaragam, o kung diri sa may NGC, no? Kaya may ari man di nga ilimnan kang makalanaan man, nga ginaplastar ang tinis sa kuana sa Ram Festival, no? Action Cell, please come back. Action Eric. Oo, Yes. Ama na to sa nasambit ko kay Action Eric no nga medyo madamot-damo gid ang ato dito sa Art District no sa paghalin na namon. Galing kay ti daw nag-ulan-ulan ang iban nagpalauli no. Pero subong nga gabi Action Eric o nga sige lang sa dito ang ilang nga tukar ang damo ginatog yapon ang makadto kay ti daw nagtaho-taho naman ang ulan sa mga gabi. Kaya tiyan mo man sa may NGC, da medyo madamo-damo gid ang mga kauturan naton nga ara dito subong na kay ti damo man sa mga kalanaan kag may nagatukar man dito sa may ground sa NGC kagati wala man sila dapat sang kulbaan no kay ang mga kapulisan dito sa bahin sang Art District kag sang NGC nga naka-alerto gid Action Eric. Ang sa ang sa Art District ang ilaya banda bilog na nga stage so kung kada kalanaan may mga bulo banda sila. Bilog na nga stage Action Eric. Amo na tang ilang bulo banda. Same man na sa NGC, bilog man nga stage may banda man. Oo, isa lang ka stage man Action Eric. Okay. Oo, Kaya sa klaro sa ka likod lang, to yun. din klaro ka lang kasi ko base bala kada kiosko may ara sila yung kakulingon nga acoustic or bulo banda so may ara gid gali nga bilog na nga banda sa isa ka area like Art District kag New Government Center. Correct. Okay. Kaya tindag ko Manila nga mga sound system Action Eric. Oo. Na so mabatian lang man sa tanan nga ara sa mga kiosko sa likod tiyang sa likod to may mga salakyan, may mga built-in nga speaker, nagapalagugbaman to Action Eric nga kanamit laman to gani sa likod dito sa may NGC sini Action Eric iti malingaw ka man makagati ang security okay gid Action Eric. Mayo gid at least bisan paano may pilian ang tao no? Correct Action Eric kagati kaloy-an lang man nasubong may mga bituon na. Why na? So, temprano padaan niya. Si ining pagwa sa bituon subong gabi ko ba si tayo yun naman lang na. Kani subong ako nakita no isa pala kabilog duwa. Tipo Tama tanin sila goro diri sa may tangog Action Eric paano ko wala diya ulan sa ato na yan nga Riyaw. ay tuod no kay tuod ka tinlo sang dalan. Malayang dalan. Oo. Dito lang hina talip ni sa GC kay ang damol bidyang ulan sa hina ara sa Lacton kag sa Mandalagan. Ang location subong di na kamuaw. Ari na sa may barangay Tangob ayon Action Eric. Tao na mo to dalan to hindi basa no malano. Oo, kagdi. Ang concern ko pa yung vlog ni Action Eric, diri ito sulod sa amon, sa may Ramilo.
ano na tawag, ang street light. Oo. Kunder na daw mga sunod na ni duwa ka, garo ka sumana. Ay, Wala now, na kasiga. Dulom-dulom na di ayan sa may Rusi magpasulod. Sa Ramilo Drive, Balaksunere. pila ka poste? Damo? Alin gini sa may Ramilo, pagutom na dito sa may waiting shed na pasulod sa amon. Oy, gabi. Dulom-dulom na di ka tama. Di daw kadelikado. Balak, hindi ka na magsalig nga maglakat-lakat. Kasi una daw, pwede ko pa nilakton ni Action Eric ya. Amo ni Oo. oras sa pasulod, to papuli sa balay. Pero subong daw, hindi ka naging mangisog. Kay anytime pwede ka ginhabloton nga wala nang makakita sa imo. Dulom, Oo, hindi ka dulom-dulom nakatama. Hindi ka maglakat nga kisahano ka nga sa dulom kay basi kung mahikapan ka man sa paa mo. Gani. Basta natabo to sa taxi, sa kwanto, sa pasayro. Delikado na. Gani, ti amo na nga di ka gid mag-atrogar nga maglakat-lakat nga sanon. Ang magod gani. Wala naman ko kung gabi, gidriyo. Oo. Mga lagaw-lagaw. Yeah, so far, Action Eric, base pa lang maidiya ka na nila, ay subong daw ka, Si no? kwanto na, Duwa na kasmana. kwanto na tayo, pa-check na tayo kapitan na Noli Villarosa Oo, kay base bala na punder naman or may wala nang takabalo, no? Nga, Basi- ilisla nila, Oh, man. basi kung sa linya man bla. Oo, ari bala sa may area, Dario, ko karon. Oo. Ipakita ko kay Doc Kadulom, ginandi nga area. Actionary kagabi pag puli ko, Oo. grabe na dire ka Dulom, no? So, Dulom sa gyapon sa may punta to, magpasulod ay kanade, na ka dito? una dito nga bangga, Dito? dulom na nanda siya dayon. So, may lang ko may mga salakyan pa nga nagalabay-labay ang ni oras, so kahit medyo masanag-sanag pa. Pero kung gabi naging mga alas 12 siguro, ang kadulom dara do hindi gid hamak. Delikado. Dapat ang mga tanod sa areas ng Tago pag patrolya man sa madulong nga porsyon. Oo, ano man sila, roving man sila Action Eric, no? Sa ang mga tanod diri sa may barangay Tangob Action Eric. Libot-libot mo sila pa by time. Amo gani. Hindi magstay sa isa lang ka place. Kasi kada ko mandaan ang nasukupan sinisang barangay Tangob. Nakaluyan gani diri nga area, medyo masanag-sanag na. Opisar nga solar na di may mga pipila man sa solar diri nga suga ang nagkalaponder. Pero medyo masanag-sanag may Action Eric kay nagligad ini ang sa may asina di ayon no nga tubang sa may pedestrian na di. Pero bigyan na di may nagaka-aksidente, no? So subong medyo masanag-sanag na ang area Action Eric. Okay. So laka-laka na lang diri ang aksidente nino nga nagaluntad. So, Nami kiman kung ang dalan piyak sanag no. Oo, kay kung sana Action Eric isa daw malikawan gino ang mga malain ng kakalatabo. No, kung ikumparar mo bala sa mga madulom nga areas sang syudad Adria Action Eric. Ang bani cafe ganino sa nagsanag. Balik ka Atay may tela na bala ang listener tani bala Action Eric. Si Si Uligo. Si Milili Uligo mo na Oo. Amo tong banis kaping sanag. Oo, nag-silent din sila ba? Digad sa may Tangob, ginato sila sa tupad sang, na ganit tawag naton, Barangay Hall. Oo. Subong ari na di sila sa may along na Araneta Street, Action Eric, sa may Kalayaan, ayan, yung Dormitel. Highway na sila Oo. So far Action Eric, no, sa subong nga gabi, no, malinong kag matawhay, pamandiya ang syudad sa Bacolod, kag nami nga magpabilin na lang nga amo ini ang sitwasyon kag ang lakas ng trapiko makita nato normal naman Action Eric kagati amo na liwat sa atong mga kauturan sadya lang no wala sang inaway so ko na dumtanay dira sa Art District kag kasubong man sa NGC kag sa iban pag area sa Action Eric kay subong Friday night damo gini ang mga nagalagaw-lagaw so party Action Eric sa atong mga tagpalamati maayong gabi gid kag tinapagyaw nagli si birthday boss ang sa Bureau of Fire Protection, si SFO1 Diaz Cano. Happy birthday. Ay, correct. Naging agaw sa kagina. Sa birthday boss? Buwas ko hamba ko ti advance sa kasubong kay day off kuya boss. Si SFO1 Diaz ang Bureau of Fire Protection Action Eric. So far Action Eric amo ina ang latest update sa observation report diri sa may syudad sa Bacolod. Ini si Action Phil Milardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Ayos! Salamat kinaksyon na Zel Minardo, There You Have It Live Report sa Patrol 1. Ang sitwasyon sa Bacolod kagangila pag-responder dito sa Punta Taytay. Kandila, ganyan rin nato kay
wa sila kuryente. May mga mga ginatawag lang nga bayanihan system na apply gid sa mga taga-barangay punta tayo sa nga way na naglaptang kalayo. Ang nagsaylo pa sa mga nagakatupad nga puloy-an dira sa nasambit nga area. Balikan na karon sa Action Serminado sa balik niya sining pagpangalagad. May gabi dala kay Parita Peter si Drake Auhiro baw na bulong man ang kahidlaw ko siya kay Naba. Na masyar gid siya sa GNG, no? Paring Peter si Drake Auhiro. Si Marie Cherry ti ara man kag Sinday Pam ti ara lang anay sa house. May gabi dira si mo pare Peter si Drake Auhiro sa kay Mrs. mo dira Cherry kag kay Inday Pam kag si mo dira apo, no? Kay Mr. Mrs. Homer kahipo da wow. May time ko na sila ni paring Peter si Drake Auhiro mabalik sila ko sa Genji upon na kay paring Homer kahipo. Kanya sigurado ga-monitor gidira siya. Ayo di kurma. Salamat gidira sa imo paring Homer kahipo, no? Sige. I-check na mga report na agi ka sa to sering nga mga correspondent. Si Action Roger Guti ma-excuse anay kada medyo hindi mayo ang sining nga kondisyon. Nag-ayok gisa sa ato niya Action Eric ma-Pasko anay kado kalaing gisang kondisyon kalawas. Matik na pare Roger. Ang karon greetings duga-dugaya taga-ata na Chimpo kag Ligwa. Ang pag-recap naton sa tatlo ka draw sa STL kag ang resulta karon ang duhaman ka draw sa Loto. Sipad si paron tana karon. Sa hiligaran ko no nagatulotalithi nipis ko no tulotalithi sa banwasang hiligaran. Saling nito to Danny Shooting. Evening Action Eric ga monitor gidiri always sa balay sa irigasyon Talok Bago City, especially kay Papa Agapito Montes nagapaurok-urok gid kada gabi. Siling ni Jen Montes. Again kay pareng Amit Garcenia go sa UK halong na dara pare kag mayong gabi, no? Kay Diding Alojamiento kay Joselinda wala nga pagpaurok-urok. Happy Friday and rainy morning diri Action Eric. Feeling daw ara man ko gyapon sa Bacolod. Watching live here in Habidoc Mayo of Rochester, Minnesota, USA. Thanks. God bless you all. Alin na kay Star Mayo. Ginatami ako na ng pamilya Mulietas kag Iglesia sa nga Porok Price Gas Barangay Balaring, Silay City. Alin na kay Mario Olvido Aquiza. Kay Tokayo Eric Sumpay may gabida kag kay Jasmine Rose Candelario. Kamiyaw lang si Janwin RBL Veltran Makilan. Kativer may gabigit. Salamat sa 50 stars ni paring Ami Carceniego sang UK. Nong Babi Munoz dara and family may gabigit. Kay BSN McGregory or kon McGregor dara sa Quiapo ga monitor sa Toto Andro Juanetis da may gabi kay Marilo Travilla Katinoy. Ga pa urok-urok kid. Salamat sa 75 stars ni Marlon Villafranca. Marlon Villafranca, salamat sa 75 stars. Kag sa Talisay, ara man si Dondi Blancawa. Action Eric daw inuwang naman daranon pabago. Sunog guro, pamati kami diri sa highway Sumag. Sa Kwana, mutukin ng sunog sa Kwan, kapunta Taytay. Si Rian Galve may gabi kay Barky Tribe. Kami na si Kimpo Yulo, si Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, sang Binalbagan. Halin na kay Barky Tribe. Karen Miraflor, mayong gabi dira kay Marlon Villafranca, Kahulo Higda. Kami ako lang wife ko si Nilida Kabatak from Ariel Kabatak of FGA Village, La Carlota City.
Si Berly Anuales, haraman, kapaurok-urok man. Sige, check on yung unang report na aksyon na Nelson Pateño sa 1st District, Kabaloon. Tara yung mga aksyon balita to. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Are si Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Nelson, musta? Yes, aksyon Eric, mayong gabi kaga sa aton sini nga mga kaaksyon, mayugid nga gabi sa inyo tanan, bago lang natapos ang ulan. Medyo adjust ta, subong wala ta sa 1st District. Din ka? Ari kusbong sa siyudad sa nga Victorias. But, kay preparasyon ni para dala sa buwas nga North Negros Park nga fun ride. si District ka naman. Dira ba start ang fun run now? Oo, diri masugod sa may katubang sa City Hall pagkadto sa Gawahon Victorias? Victorias. Ano na, jogging na kung kuan? Biking Bike? Oo, titistingan ta boss kung din kita kutods ni. Abaw, nagpalayag ka manggalida ha? Oo, nagadala mata sa aton si Likaran upod sa Calatrava Mountain Bikers ba? Damo ka mo gali. Nagapaway-way subong. Damo ka mo gali. Oo, mga sobra kami 20 kabilog. Din ka mo nagpaway-way subong? Dari kami subong sa may sa may Acuña Elementary School, diri sa may Victorias ba, sa likod sa Victorias Elementary School. Oo. Diri kami subong ga paway-huay kay ti buwas mga alas 5 ma-jam off kami. Damo mga team. Damo ang mga team ang participate da. Dang ginal-expectar nila nga buwas mga 250 ka mga bikers. Lain-lain nga mga bikers association. Lain nga mga asosasyon kaga pila ka mga invited nga mga local government unit ang magpartisipar buwas. Ati mayog. Di medyo masadya-sadya ni natani kundi lang bla pagulanon. No, sadya na boss kiti damo kamo, hindi ka man naguro pagkapuyon, kadamo man kamo mo. Amo gani ti ako na to ginatulo timing gani kundi ko dapit kun after guro mga 15 kilometers ka kundi na kaya ti may araman sweepers karga may botsaling ko may araman kamo dala nga salakyan kaso kung may kapuyon sa inyo may kargahan dayon nga bike. Correct. Very good. Hindi kay manti kung kakadto ka sa gawan do taklaron gid man iya mo. Sa gawahon? Oo, gawahon. Dali ka. Alin ta sa proper pagkadto gawahon mga pila ka kilometro aw? 21 kilometers. Pro kwan na taklaron. Oo, taklaron na mga more or less 15 kilometers medyo okay pa. Pagka mga 7 to pakadto na sa 21 daw hindi na gin magwanta. At iguluwa ginang mga balhas mo nga way pagkagawa sa una. Kaya mo gani man daw mo gini siling hinahinay gitas ni Sikad. Sigurado boss basagin itlog mo pro. Sa Sikad mo ni boss kaya taklarong daan. Gani kumaila kung basa hindi mahibas mo tapos lang. Dala ka ng tubi Oo, may araman mga station nag-atag tubig, ilang taon tapos. Kagaway labot sila ti kuan gini medyo halong ati isa lang bato lang usab sa makadalinas ka balaw. Oo, amo man gana. May araman nagasunod nga mga medical team. Very good. Siguro ti well organized man Well organized ka tiyan ni ka Northern Negros pa Forest Park mo. Correct. Oo, ti medyo organized ni kag ti diri mismo sa may siyudad sa Victoria. Si Mayor di perti man ang preparasyon. Pero ti ako na pasalamatan si amigo ta principal to Noe Baldomera. Nga nag-accommodate sa aton diri sa iya eskwelahan karong gabi. Kamo na tayong grupo yung ang ara sa eskwelahan. Ari kami di. Kamu na nga grupo? Nabot na. Iba nag-hotel naman to. Ti hotel pa kamo yung eskwelahan na para makasave. Oo. Kagati daw hotel man di Wala man na guro lang mo. Kahangin man na guro Aircon. Aircon? Oo. Ti mayo. Mayo na huragok. Pero masih babarawan ka
Kamu ganun ang Pa- nila ba? kuwan Di gid, ko pa- matatag lang sopson, hindi pitagbangon lang. Pa-alarm na yung cellphone mo da, iset lang tapos ka report iset lang yung alarm ng imo clock da. Ati, matik na na. No. Kag hindi pa ta malipat bala, mayo lang papaway sa mga kasimbi naton si Roger, si Arcio, si Ronel, si Edwin, si Alberto, si Rizalino, si Rostom, si Ariel. Iba nalipat ko. At si Lidawan gali. Oh. Si Police Major Lumiyain Lidawan. Oo. Ma-bike man siya mo. Harap mga pod mo sa buwas. Ori di siya Cebu. Tidin saya. To siya sa mabugnaman nga lugar. Sino ang hipe sa Victoria sa bunga nida? Si Pardo. Ate, basi kung iyaman, basi kuya tara, hindi? Hindi man. Hindi tara kuya, ate, basi kung may mga kabreks man naguro si Serya eh. Oo, mo gani. Man na to sa upod sila ni Councilor John Mark Pabros ang Calatrava. Okay. Oo, may mga public official man nga nagintra mo. Ate, very good. Oo. Ti government employee ang ibandere. Ti kami mga samong. Samong man. Mga sabad, hindi ka samong. Hindi samong man nga participate mga muda. Dala kami sa bunot la. Dala na exercise. Mo gani. Manadara kami sa lulat sa nga may unod. Ay, gali ka? Tuod ka? Mayo mo gali, no? Uy. Buinas. Basta ang dulat may unod lang kag may ngalan, madala kagid. Buinas. Buinas ka, hindi lang blablanko. Gani. Sige na, kaya chimpo ko. Do, pura lang na bike ang report mo. Nga karon nga gabi, ginakabalakaan ni Barangay Kagawad Jeremias sa Jutay, ang former kapitan sa Barangay Marcelo, ang yasining safety. Matapos nga duwa na ka mga persona ang ginapamatay sang nagpakilala nga makatapos ang New People's Army kag ang pinakaulihi ang nagpakilala nga makatapo kuno sang militar sa may Barangay Marcelo. Tisulo sa kaya Barangay Kagawad Jutay, pahayag sa aton sining interview. Sa linga sir, ginakulbaan na kami sa amon sining area kung diin kami makadto, kung diin kami mangayo sang protection. Ilabi na gid na sa akon, ako mismo mayara sang 100,000 nga patong sa akon ulo. Pila? 100,000. Ngaw? Kay Manti, amo nang ginatudlo sa mga previous bala nga mga ginpamatay nga ara pa sa Kapgo. Ayati. No. Tisiling ako sir, may taning ng ulo ko. Ay. Oo, tisiling ako na istorya ko sa kay na daw medyo nabalaka man siya. Kay Manti, malapit na sa ila lugar ang pinatsanay. Kagang mga ginaaligar nga ginapamatay, actually ginako man isang militar, kaga pila pa ka mga grupo nga mga katapos ang intelligence o kunasit sa Philippine Army. Tining pinakabago nga ginpatay nila kay na sa alas 5 sa aga, dira sa may Wibisa na Barangay Marcelo, ining Renato Estebillo, pinakaulihi nga ginako sa militar nga ilaasit. So ginapangagas sila subong, ang ginabuloban Son? Yes? Klaro hon lang ang ginapanumba subong, amo na yung mga assets sang alleged militar nga nagapanumba NPA mo na. Tiko na mo gali sa kapitan, ginasuspitsuhan mo na yung asset ka militar? Gay na suspitsuhan, actually ginkantuhan na gini sa igani mo. Kagin ano sa? Kagin bantaan siya nga kung hindi ka mag-untat sa imo nga ginahimo, diba si kung may kalalagyan ka bla? Ang napakilala NPA man. Oo, tiyambal ni kapitan, tinagbago naman ko. Ayati. Na former kapitan, nagbago naman ko, nagpastor naman gani ko. Oo, wala na ko naguntat na ko. Sa unang nga panahon nga ako pakapgo, medyo aktibo ko sa pagka-kapgo ko, pero tinaguntat na ko na. Oo. So, munig subong ginatanira nila mo. Sige lang, si kapitan, hindi na magata kumpiyansa. Mo gani ang bala gani sa mga amigo ya former kapitan ni sa actually sininga kap medyo halong-halong lang ang advice man sa iya sininga mga pamilya kag hindi lang magpasayang-sayang.
So ang panawagan sa mga pumuluyo kag ni Kapitan Arnold Polibod-Libod mo ning kapitan subong nga nagapungko bilang barangay kapitan sa Masilo nga buligan sila nga matagan sila sa nga proteksyon sa mga nagakalatabo sila sini nga barangay. Nga to sini nga kapulisan actually nagakoordinate man sa makatapos ang militar angot sa panibagong insidente sa pagpatay sa kay Renat. Ay ka utod linya ni Action Nelson Pateño, no? I-check ko na ang iya sining signal kay daw na utod, no? May kapidira kay Huma Lumina, kay Dennis Richard Tiboroma, pamonitor gid kay Manjo Arnejo, kay Bea Joshua, no? Monitor gid sato, no? Balikan ta si Action, may kapidira kay Athea Kim Rima, no? Action Nelson, please come back. Yes, Action Eric, kamo ni karon ang pakigangutan sa ato sini kapulisan upod sa mga militar kay man ang common denominator sang pinatsanay subong mga intel sang Philippine Army kag ang mga suspitsado patobtob sa 5 ka mga persona nga armado sa matagas nga armas nga nag-operate dira sa may barangay Marcelo. Muna ang pila ka mga latest impormasyon nga madulong naton para sa aksyon na night patrol karon nga gabi. Ikan diri sa ato ng pangan Nelson Pateño na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Nelson Pateño. Po sa gali sa Vike Galewa sa Victorias na buwas. Sige. Sa kuha na sa Action BG posible. Ito sa ito ni-recap ang 3 ka draws ng STL ka ang resulta masaloto. Ari sa line number 3 sa Action BG posible. Natipon ang maksabalita gikan sa 5th Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action BJ, may gabi pa kami. Mayong gabi, Aksyon, Eric, so far no, maulan no aton siya tiyempo diri sa may Banwa sa Pontevedra no, nagtupa ang ulan diri sa may nasambit nga Banwa, Aksyon, Eric. Anyway, Aksyon, Eric, no, nagapati si Police Lieutenant Daryl Kuhutan, ang Deputy Chief for Operations sang Himamaylan City PNP, nga dako ang posibilidad nga madamo pa sang kaupdanan ang ining isaya ka high value individual no nga nadakpan tinilikdan nga simana nga kaangay sini Aksyon, Eric, miyembro man sang Bugalon Drug Group. Iman Aksyon, Eric, kumudumduman naton gin-report naton sang tinilikdan nga simana nga sa isa iya no ka persona ang nadakpan dira sa may isa ka drug by bust operation dira sa may barangay Agisan, syudad sang Himamaylan. Ini ang ginpalayag ni Kuhutan sa interview sang Aksyon Radyo Bacolod. Dugang panikuhutan Aksyon na Eric masubo man kuno pero wala gihapon nagabago ining mga suspect kay sa pagkamatuod no. Suno sa iya hindi ilang ini ang unang at tinion nga nadakpan ining mga persona nga ni angod sa pagbaligya kag paggamit sang illegal nga droga. Suno pa kay Kuhutan Aksyon, Eric, halin ining mga suspect gani sa syudad sang Kabankanan kag nagasulod iya sa syudad sang Himamaylan and vice versa. Hambal niya no madamo pa sila sang mga personalidad nga yara sa karon sa ila sining listahan nga sa karon under monitoring sang mga kapulisan. Ginapahayag man ni Kuhutan Aksyon, Eric, nga mayara sila sang direktiba halin niya sa ila sini matag-as nga mga opisyal sa bahin sang Philippine National Police no. Nga ti pasang karon kag buhina no much better kun madula ang ining problema sang illegal nga droga partikularmente dira sa may bahin sang syudad sang Himamaylan. Aksyon, Eric, yari ang pahayag ni Police Lieutenant Daryl Kuhutan, ang Deputy Chief for Operations sang Himamaylan City PNP. Okay. So with the directives of our higher command, kailangan talaga naming bawasan o i-stop talaga itong illegal drug lalo na dito sa area of responsibility namin na Himamaylan City. Wherein very supportive po yung mga government officials,
yung mga citizens kasi sila mismo yung nagre-report sa amin na si certain ganito ganyan ay nag-engage po sir ng illegal drugs tapos maraming hindi taga dito yung pumupunta sa lugar namin. Sila din mismo yung natatakot para sa lugar nila. Sige, ang advice ko sa mga gumagamit ng droga, nagbibenta, mag-ingat kayo kasi maraming mata dito sa paligid ay Mamaylan City. Hindi lang mata ng mga pulis, kundi mata na rin ng mga concerned citizens natin. So habang may panahon pa, pwede kayo mag-voluntary surrender o itigil na lang talaga yung gawain. Nabatian ang pahayag sang Deputy Chief for Operations sang Himamaylan City PNP. So far action Eric Amonino ang madulong tanga balita para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ginapasalamatan tagid aksyon na Eric no si Police Lieutenant Daryl Kuhuta no kay manti siya ning bag-o nga Deputy Chief no sang Himamaylan City PNP kay manti the last time nga nakakadto kita dito sa my station is si Police Captain Hipilanggo pa rin that time pero I think no rin siya sa may Pontevedra na assign no kay manti si Police Lieutenant Kuhuta no ay ko pa man ni siya makita gid personal pero ti isang gid-interview na naton siya that time ari na siya sa may regional no kung hindi ko magsala ang regional ang opisina sang police is sa Iloilo no aksyon na Eric so ginapasalamatan ta siya because he took time nga magpa-interview opisar nga busy siya sang aton sa siya nga ginatawgan agud nga ma-interview aksyon Eric sila ni no ni Police Lieutenant Colonel Neserato Samanto Jr. sang hinigaran nga timasig naton lang one call away no one text away nga mga police kag di naga reply gidayon karang sabat sa aton siniya nga pagpanawag sa ila. Report nagikan sa ikalimang distrito sa probinsya. Ini si Action VJ Pasible, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon BJ Apasible report gikan sa 5th District. Natipon niya sila nga mga aksyon balita. I-recap ko rin kadali ang resulta sang kuano tatlo ka draw sa loto. Ang first draw kay na 13-1, 13-1. Ang second draw 13-20, 13-20. Ang third draw 35-18, 35-18. Ang resulta sa loto 658, dapat price wala sa nakakuha 49.5 million pesos. Resulta 24, 54, 28, 42, 57, 40. Again, resulta sang 658, 24, 54, 28, 42, 57, 40. Ayos. Ang resulta naman sa 645, jackpot price, wala sa may nakakuha, 49.2 million pesos. Resulta 645. 3, 1, 19, 9, 23, 28. Again, 3, 1, 19, 9, 23, 28. Ayos. Magabi nila kay Madam Gloria Dislati Sombiton family sa Valladolid. Kay Mr. Art Jeff Villasor, kag Doc Matt Mayo, Noel Armar, Alma Oligon, Christine Manalo, Mikey Montilla, Joby Ferlado, Baloya, pamilya ko sa DSB, Barangay Pandanon, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Janilo Sanzino, may ngabigit. Kay Onasor Adnarim, sa Silay City. Kay Beli Albaida, may nga pagpaurok-urok. Marlon Villafranca and family, may ngabigit. Ang employee sa JC Appliance, Boyet Ski Boyet Anagatamyaw. Diyan sir na akon Iloy
Buday Magwad Serna sa barangay Lagrang, Hala, Carlota City. Rin na kay Jan Serna. Ibilin sinaon, Nanay Evangeline sa puro kay Sano Alihis nagamonitor gid sa aton. Paurok-urok gid. Marlon Villafranca, Ara. Ariel Kabatak. Great ko lang wife ko si Nilida Kabatak. FGA Village, La Carlota City. Wow, si ginamos dira sa barangay Kumaliskis sa Don Salvador, may gabigid kay No Mulo Batang. Nagapaurok-urok, no? Pamati sa Action Night Patrol Program. Nagapidira kay PO2 Salvacion, ha? PO2 Salvacion dira sa Police Station number 2. Patrolya sa Medalan sang Lacson, no? Desi Galon, Julieta Nunez, Ibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, kag Tatay Teddy. Hado Ayan J. Traba, may gabi ilang kag mayo nga pagpaurok-urok, pamati, kay Nilot kag kay Leni Lazarte, sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Natamyo ka mo ni Gracie Angelo. Mayo lang nga pagpaurok-urok pamati, no? Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion da sa La Carlota City, nagapaurok-urok gid. Amo man si SB Bandoy-Bando sa Kabangkalan, ginatamyaw kagid ni Boyet Ristar. May lang nga pagpaurok-urok. Balik kita pagkatapos lang sang aton importante nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong Nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tablagan last kag final stretch sa inyo sa ring palatuntunan. Last kag final report man sa ato sa ring Patrol 1 Bravado Patrol. Sa mga tipo aksyon balita ni Aksyon Zel Minaro. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Zel, sa balik report, please come back. Action Eric, nagdangat sa 7,500 pesos ang balor sang halit nga gintugas ang sunog sa Purok Makiangayon, Barangay Punta Taytay, Syudad Sang Bacolod, mga alas 9:19 Agosto 12, 2022. Ang balay nga nasunog ginapanag-iyahan ni Scarlett Candelario yara sa legal nga edad kag residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Janessa Candelario, wala sila sang kuryente rason nga kandila ang ilang ginagamit nga posible amo ang gitunaan sang sunog sa idalom nga portion sang 2-story nga balay. Sa imbestigasyon sang Bureau of Fire Protection, duha ka pamilya ang apektado nga sa nasambit nga sunog apang wala naman sang nasamaran. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ini ang And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila Service! Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Night ka.
Salamat kit Patrol 1. May gabi dira kay Mr. and Mrs. John Bernasol and the family. Nagapaurok-urok pa ba? Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining Abanon Action Night Patrol Program. Biyernes nga edisyon. Liwat ini makatakop. Balik ini buwas Sabado. Ato siya nga mapatrol unit reporters in action nga nagpangaragad karon nga gabi. Aksyon BJ Apasible, Aksyon Nelson Pateño, Zel Minardo, back-to-back sa ito kapiloto, Aksyon Nino Bugina. News Center, Aksyon Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Silat Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio!